Nagakinahanglan sang dugang nga mga traffic enforcers sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nga magabantay sa mga dalanon. Suno kay Traffic and Transportation Management Office Head Mr. Oldarico Garbanzos nga nagataas ang demand sa mga enforcers sa karon bungod sa madamon na nga mga plaza ang nagabukas, ginalauman man ang pagbukas ng Sunset Boulevard, mga merkado, rason na kinahanglan sang madamo nga enforcers nga magabantay sa dalan kag magdumala sang trapiko sa mga nasambit nga lugar. Magluwas pa dira ginaantisipar man sang TTMO ang pagbukas ng klase sa kolehiyo rason ginalauman ang mabugat nga dalagan sang trapiko. Kapin 80 ka mga enforcers ang kinahanglan sa karon sang katapo sa Traffic and Transportation Management Office. Sa kabugusan mayara sang masobra 300 ka mga enforcers ang nideploy sa mga dalanon. Subong nag-post na kami, nag-hire kami sang additional nga mga personnel. Ini idugang namon in preparation sa transportation section sa opening sang full opening sang Sunset Boulevard, sa full opening sang duwa naton ka big markets, no, muning super kagang Central, and then may dedicated na kaming additional personnel para ini sa aton nga local public transport route plan. Nagikan sa Iloilo City, ini si K5, Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sa amarkuso, chia seeds, the sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.